Sa syudad sa Bacolod, malapit isa ka milyon nga balor nga suspected shabu ang nakuha gikan sa isa ka nagpakilala nga nagabaligya habon online. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagapanabon bangod sa tuman nga kahuya si John Neil Destajo matapos ginlupot sa presuhan sa kaso sa paghupot sang iligal nga droga. Pagpakilala sini, isa siya ka online seller nga nagatanyag sa mga produkto sa pagpaputi isang supat. Layo sa shabu nga iya ginapatihan ginatanyag sa mga parokyano. Libot ko sir nga gindala ko sir. Pero nagano ka matulog, ginatmay lang yung gamit. Wala ko sir. Ano lang? Wala kita sir eh. Sa operasyon sang Regional Drug Enforcement Unit 6 sa Purok Tilapia, Barangay 3 sa Bacolod, ara sa 900 pesos ang street value sa 12 tanan ka plastic sachet nga na-recover. Nakuhaan man ini sang 9,000 pesos nga buy-bust money. Dakuman sa operasyon si Jo Marie Fortuna nga sunok kay Destajo, hindi yaman kilala. Ang upol mo yan? Ay ko sir, tulog sa sir. Ano lang ko Brian yan? Ay ko kabalo niya obra sir. Ay, hindi ka mo nakilala yung diba? Hindi sir. Ano lang? Wala lang sir eh. Sa bahin man sang NOCPPO, ang mga dalag kong operasyon sa Bacolod kag Negros Occidental ang resulta sang pag-ugyon sang publiko kontra droga. People are now supporting the PNP. The series of recovery of illegal drugs and apprehension of those involved in drug peddling is a good indicator that the people are cooperating with the PNP. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.